Philippine Standard Time, las 6:33. Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado, pitsa 4 na bulan sa Disyembre, tuig 2021. Aksyon! Radio! Anano ang mga balita kag mga isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Si Presidente Rodrigo Duterte nya nungka ako magkooperar sa International Court. Pero handa siya kuno magsulod sa bilangguan sa New Bilibid. Puerte si Bungo daw ginaduha-duhaan, daw ginalantaw nga na may gana pa kag daw may ara ideya kung nga wala ginbawi ang COC sa COMELEC. Biyahe sa mga pungsod nga may Omicron suspendido. Mainit nga politika sa Bacolod, tagaan igtalupangod. Ining mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Arangkada ni Presidente Rodrigo Duterte katulad sang kinahanglan nungka nga inisya mag-atubang sa International Criminal Court. Nagligad nga si Mana nya sa puti, hindi ako mag-atubang sa korte sang puti. Ining investigasyon sa extrajudicial killings kumadumduman pa inunta temporaryo bangod naggasiling man ang aton pungsod nga nagahimo man sila sa ila investigasyon, lokal iya nga investigasyon. Siling ni Presidente sila niya hindi kuya magkooperar sa ICC nga investigasyon pero willing kuya nga magsulod sa nyo Bilibid Prison sa Muntinlupa kung ako pamatbatan ginman. Kinanglan ang magpamatbat sa kon Pilipino. Kung ang pamatbat sa kon isulod sa bilangguan, mapabilanggo ako. Gasiling sila niya dito sa Amerika, kag iban pa, ang bilangguan ko no daw hotel, ay sos niya, diin man, hindi gyapon ko, dire ako ya, mapibilanggo sa pungsod Pilipinas. Siling sang Presidente, kung isulod ko sa bilangguan na ining tato ko sa akong kamot, hindi ba'y bulak-bulak ini, ay, ginagamit ko ni kung mag-flirt ako sa una, ipakayo ko ni, ipatapos ko ni ang akong tato nga bulak sa sulod sang bilangguan. Baporte, no? May tato gali siya nga bulak. Guro lang matapos, linya ko mapriso ko, dito ko na sa bilangguan ipatapos ang bulaklak, ang tato ko nga bulak. Grabe, no? Di nga kita, Presidente Presniman. Basi matupungan ni Plakadlaw, pero nungka malabawan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Mabalik ako pagkatapos ini.
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliance. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Porte. May mga sumalakdag si Bongo. Nagapikit sila sa gwa sang opisina sang Comelec. Kag ginadusogid niya Bongo dalagan hindi mag-isol. Pagkatapos kundi barikadahan nila ang opisina sang Comelec kon pag-abot ni Bongo kag kakason niyang iya si COC sa Comelec balabagan nila. Hindi nila pagpagyon si Bongo. Baklayin. Purting pagbalangga na kay Bongo ba? Barikadahan ginila. Hindi sila gusto nga bawion ni Bongo ang iya certificate of candidacy kag application for withdrawal. Baw, purtino? Grabe, daho kapanimahaw ako hindi amo. Kay man, siling sang Comelec, inigali ang application for withdrawal nga ni, hasta pa niya, tub-tub yung magbukas yang piniliay, kung pwede pa lang, sa adlaw sang eleksyon, pwede ya. Pero mintas tanto nga hindi makakas ni Bongo ang iya application for withdrawal, ang ngalan niya mapid na ya. Sa listahan sang Comelec kag padayon siya nga mangin kandidato sa pagka-presidente. Karon, may pila ka pananawan ang mga pila ka maninilag sa politika nga posible hindi ini pagkakaso ni Bongo. Manilag siya. Kaya ang ilag ginapanilagan, amo si Bongbong Marcos. Suno sa aligasyon, pananglitan maduklan si Bongbong Marcos sa diskwalifikasyon, dire kag isulod nila si Bongo nga mangin solo nga kandidato bilang kandidato opisyal sang administrasyon. Iniya mga huding-huding pa lang kag mga huring-huring. Ang aton dire, pulo pamangkot, base kon may kamatuuran. Hulaton nga madisqualify pagkatapos maarang ka kag manginsulo nga kandidato sang administrasyon. Ba, daw inudling ako. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis. Philippine Standard Time, las 6:51, may maayo kag malain nga balita para sa mga OFW kag mga utod naton sa guwa sang pugsod nga luyag magpauli sa bulan sang Disyembre. Wala pa man gid sang deployment ban ang mga overseas Filipino workers nga halin sa iban nga pungsod, pero posible may suspensyon sa mga biyahe sa mga lugar nga inigo naman sining bag-o nga kagaw ining Omicron. Ti ang report na gasiling, posible kansilahon ang mga eroplano
nga hindi pagpabiyahon balik dire sa pungsod Pilipinas. Bangod sang pamahog sang Omicron nga ni, ang international flights kansilado. Kay kansilado, wala outbound flights ang mga OFW bound o kung magpalauli sa pila ka mga pungsod dire sa pungsod Pilipinas partikular. Sa dalawang sang resolusyon na ginisyo sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, ang biyahe sa Pilipinas kag iban nga mga red countries nga may ara Omicron nga variant upod na ang Italy suspendido. So ang silingon, kung ara ka sa lugar ngayon na, hindi ikaw makapauli sa bulan sang Disyembre. Ano ang maayong balita? Ang maayong balita nga ang mga OFW sa red countries nga magapauli dala ang ila pamilya sining Disyembre pahanugutan nga makasulod sa pungsod Pilipinas. Amoy na siya. Halit gi si Omicron, gaplano ng tanan-tanan nga magpalauli. Pero sa mga lugar nga may igo sa bagong variant, surigid. Posible kansilahon ang biyahe balik dire sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Babalik ako pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalot na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Ning edisyon, upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton kasamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon